Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, December 9, 2025. Truck kag tricycle nagbungguanay, duha patay. Masobra sa 160 ka mga commercial establishment sa Bacolod City nag-ooperate nga wala sang permit. Mga permanent kag casual employees sa Kapitolyo mahimo magbaton sang duga nga 50,000 pesos na bonus. Ulihi nga bangkay nga nakitaan sa Moises Padilla, ginpalubong na. Kag sa good vibes, lights on ceremony sa isla nga wala sang kuryente sa Sagay City. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, 178 ka mga rescued dogs ang ara sa dog compound sa Bacolod nga 100 lang ang kapasidad. Sa nagligad nga semana, ginbisita kag gin-assess ni Dr. Janine Sartho, Assistant City Veterinarian sa Bacolod, ang sitwasyon sang dog pound. Ginpahayag ni Sartho nga madamo sang kalayuhon sa lugar apang una nga ginpatuman ang deworming sa mga ido. Ginpahayag man niya nga halos tanan nga rescued dogs may skin problem kag 3 ang naka-quarantine tungod sa masakit. Luyag niya kung tani nga ipauntat ang pag-impound sa mga stray dogs pero may nakaschedule pa nga pagpanakop sang ido nga layaw. Stop lang kita anay impound para hindi na gid magdamo. But I was told there's still one more nga ipang-paon pa. So hopefully that's the last dogs na i-impound naton. And then treatment kapon para at least maamat-amat na sila pa. Sa number 9, additional bonus sa mga permanent kag casual nga empleyado sa gobyerno provincial ang mahimo maglabot sa 50,000 pesos. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, 30,000 pesos ang collective negotiation agreement incentive. Mayara paghid ginapaabot nga service recognition incentive. Pero ginahulat pa ang guidelines sa Department of Budget and Management. Bahin diri suno kay Governor Lacson. Sa nagligad nga tuig, 20,000 pesos ang nahatag nga SRI sa mga empleyado. Sa Nobyembre, suno kay Lacson, na-release na ang 14th month pay nga equivalent sa isa ka sweldo, cash gift nga 5,000 pesos, kag padayon pa ang pag-release sang performance-based bonus nga equivalent sa 50% nga sweldo. We will start preparing now the payroll for the collective negotiation agreement. No, that's at 30,000 each. And finally, the service recognition incentive. Again, we're still awaiting DBM for the guidelines. No? Last year, I think we were allowed to give 20,000. So it depends what DBM will allow this year. Sa number 8, lalaki nga nagapanginhas na igo sang kilat, patay. Nagapangayo karon sang bulig ang pamilya sing isa ka lalaki nga napatay matapos maiguan sang kilat samtang nagapanginhas sa puno sa sitio Tigbe, Barangay Old Sagay sa Sagay City. Ginkilalang biktima kay alias Makmak, 21 anyos, residente sa Barangay Rafaela, Barrera sa Sagay. Nagwa sa investigasyon sa pulis nga nagapanginhas ang biktima kag duha niya ka mga kaupdanan sang nag-ulan kag nagpangilat. Nadala sa ospital ang biktima apang gindeklarar siya nga dead on arrival. Si Makmak ang isa ka ilo, bangod pareho nga nagtaliwan ang iya iloy kag amay. Ang pagkaisa ni Makmak paagi sa Facebook post ang nagahangyo sang bulig sa may mga sulusobra para sa pagpalubong sa biktima.
Sa number 7, ulihi nga bangkay nga nakita sa Moises Padilla, ginpalubong na. Tubtub subong wala sa gihapon sa pamilya nga nag-identify kag nag-claim sa bangkay nga ulihi na sapwan sa Hacienda Mapa, Barangay Crossing Magalion sa Banwa sa Moises Padilla. Sunod sa Moises Padilla Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, isa ka babayi kag may edad na ang bangkay. Apang may kabudlayan sila sa paglaragway bangod nagakaagnas na ini. Dako ang pagpati sa otoridad nga ang bangkay isa man sa mga biktima ni Bagyo Tino sang bulan sang Nobyembre. Gin-retrieve ang bangkay sang katapos sa Moises Padilla MDRRMO kag Philippine Coast Guard. Sa karon nalubong ang bangkay sa patro sang Banwa. Sa number 6, mangin calamity-free ang Negros sa 2026. Ang birthday wish sang gobernador. Ini ang birthday wish ni Negros Occidental Governor Eugenio Lacson nga magasaulog sang iya ika-66 nga kadlawan sa December 13. Suno kay Lacson, iya ginalauman ang kayuhan para sa probinsya. Pila sa kalamidad nga naatubang sa probinsya ang mga paglupok sa bulkan kanlaon kung sa diin linibo ka mga pumuluyo gikan sa La Castellana, La Carlota kag Bago City ang nag-evacuate kag pilaman ka bulan nga nagtener sa evacuation center. Sang bulan lamang sa nga Agosto lubos nga nakapauli ang yadtong sakop sang 6-kilometer extended danger zone. Sang Nobyembre lamang masobra sa 70 ka pumuluyo gikan sa Negros Occidental ang napatay dala sang flash flood sa mag-igo ang Bagyo Tino labi na sa sur nga bahin sang probinsya. Linibo man ka mga balay ang nagkalaguba kag dako ang nangin kahalitan sa infrastructure kag agrikultura. Nagalaw ang gobernador sang bugana para sa Negros Occidental. Well, I wish well for the province. Although every year I always wish that we will be calamity free, but I will continue to wish that that for 2026 will be a calamity free year for the province, and I wish everybody happy. I wish everyone good health and prosperity. Sa number 5, wala COMELEC registration sa December 24, 25, 30 kag 31. Wala sang patigayunon nga voters registration sa mga holidays sini nga Disyembre. Suno kay Attorney Lionel Marco Castellano, ang Regional Director sa Commission on Elections NIR, sa Masami, may trabaho sila bisan holidays. Pero karon wala sila sa trabaho sa December 24, 25, 30 kag 31. Holiday man ang Enero 1. Nag-aabiso siya sa publiko nga mas maayo nga mag-follow sa mga official pages ng COMELEC sa ilang tagsa ka lugar. Ini para magiyahan sila sang schedule bisan pa sa mga off-site venues. Sa pagsugod sa Christmas break, nagalaom si Castellano nga ini ang manginhigayon sa mga estudyante nga magparehistro. November 2, 2026, ang barangay kag sangguniang kabataan elections. Kung silang mangina 15 anyos na sa among tion, pwede na sila makaparehistro sa SK. Target sang COMELEC na 5% ka mas mataas ang makaparehistro karon kung ipaanggid sa nagligad nga voters registration. Sa December 1 to 6 nga output sang COMELEC, may 7,660 ang nagparehistro sa NIR. 5,147 diri ang gikan sa Negros Occidental. Kindly follow the COMELEC FB pages ng inyong lugar. Nandun yung mga schedule sa mga offsite registration. But the COMELEC would also like to simula kasi sa 22, wala na tayo. Sa 19, last day na yata ng classes yan. Pagka 20, pwede kayong pumunta sa mga opisina namin. Open kanina Sabado.
Sa number 4, 100 million pesos ang pondo nga igahatag sa DSWD sa Bacolod para sa nagubaan sang mga balay. Ini ang ginpahibalo ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya agud magpangayo sang mas klaro nga detalye parte sa pagtunga sang bulig. Sunod sa alkalde, luyag niya mahibaluan kung makabaton sang ayuda ang mga nadala sa listahan sang LGU nga 40,000 ang partially damaged kag 4,000 ang totally destroyed nga mga balay bangod sang Bagyo Tino. Ginklaro ni Gasataya nga base sa impormasyon nga iya nabaton, hindi tanan ang may mabaton nga bulig subong kag ginlantaw niya nga ini mahimo nga isa ka hangkat. Bangod ginapaabot nga mayara sang magreklamo. Dugang pa niya, ang mga hindi malabutan sang ayuda karon posible nga makabaton sang bulig pag-abot sang early next year. Pero ang wala madala sa lista, hindi man mo ang nagdoble ng ngalan, hindi man mo nakadamo. But kung ang numbers na release nila for partially is not the entire, so we will have somewhat a challenge there is a Bacolod. Sa number 3, masobra sa 160 ka mga commercial establishments sa Bacolod naga-operate nga wala sang permit. Suno kay Business Permit and Licensing nga Office Head Stella Rose Rayos, may lapit 300 ka establishmento ang naisyuhan sa closure notices kag 22 sa ila wala liwat na buksan as of October 30. Ang mga hindi rehistrado nga negosyo nagalakip sang boutique, water refilling stations, kag mga karinderya. Natukiban ini nga mga operasyon pinaagi sa random inspection sa kada barangay. Ginpahayag ni Rayos nga importante ang gusto nga permit para masiguro ang legal kag protektado nga operasyon kag para malikawan ang problema sa kalimpyo, seguridad, kag consumer protection. Ginapanawagan niya sa mga negosyante nga magkuha sa kinahanglanon nga permits antes mag-operate. Para na monitoring sa BPLO sa mga establishmento sa syudad, kanagalaom sila nga madamo pa ang magpasakop sa husto nga proseso sa pagpangnegosyo. Actually, random inspection lang kami. So, gina-per barangay na sila namon. So, kung makadtuan, ma-ocular inspection, that's the time na mabalaan namon nga ang iban wala record, ang iban may record di pero bayad pa lang, ang iban kulang clearances pa. So, gina-comply pa nila. Sa number 2, senior high school student patay sa makabungguang iyang motor sa truck nga nagapark sa higad-dalan. Patay ang 19 anyos nga senior high school graduate matapos mabunggo ang iya nga ginadala nga motorsiklo sa nagapark na truck sa National Road sa barangay Malabugas, Bayawan City, sang Domingo. Sa impormasyon gikan sa Bayawan City PNP, gikan sa barangay Pagatban, ang biktima padulong sa city proper sang nabungguan sini ang likod sang truck nga nagapark sa higad sang dalan nga wala sang early warning device nga nakabutang. Sa kakusog sang impact, naglabog ang biktima sa sementado nga krasada nga nagresulta sa iya nga mga samad sa lawas. Patay na ang biktima sa mag-abot sa ospital. Ginausisa pa kung sino ang driver nga nagbilin sang truck humalimpas sang Sabado na adlaw. Kag sa number 1, truck kag tricycle nagbungguanay, 2 patay, 3 pilason. Naglapta sa dala ng mga biktima matapos ang pagbungguanay sang trailer truck kag tricycle sa kurbada nga dalan sa Hacienda Tipolo sa barangay Kamandag sa La Castellana, Lunes sang hapon. Patayng 2 ka mga pasahero sa tricycle. Dead on the spot ang 18 anyos nga babayi, residente sa barangay Mansalanao sa La Castellana
Samtang kagabi ginbawian sa kabuhi sa ospital sa Bacolod City ang 13 anyos nga lalaki nga taga-barangay Magalyon Cadre sa Moises Padilla. Base sa traffic investigation sa Lakasiliana PNP, naglikaw sa nagalabaw nga kawayan sa kurbada nga dala ng trailer truck nga ginamaneho sa 35 anyos nga taga-barangay Robles sa Lakasiliana, rason nga nagsaylo ini sa pihak nga lane kag nabungguan ang nagapadulong nga tricycle. Halin sa igpanulong ang trailer truck kag padulong sa San Carlos City, samtang ang tricycle ang gikan sa Mansalanao kag pakato sa proper sang La Castellana. May 4 ka mga pasahero ang tricycle nga ginamaneho sang 53 anyos nga driver, residente sa barangay Sag-ang sa La Castellana. Bangod sang impact, nagtabog ang mga pasahero. Nakaluwa sa insidente ang kapid nga sakay sa tricycle pati na ang driver. Nagsungka naman ang driver sa trailer truck sa kapulisan. Sa Good Vibes, matapos ang 12 katuig liwat nga natagaan sang power supply ang isla sa Molocabok sa Sagay City. Ang National Power Corporation o kun Napocor ang nag-energize ang 100 kilowatt Molocabok diesel power plant sa isa ka seremonya sa Balay, Kauswagan. Humalin sa ginigo sang Bagyo Yolanda ang isla sang 2013, wala na sila sang estable nga power supply. 62 anay ka mga pamalay ang una nga malabutan sang power supply sa masobra 1,000 ka mga pamalay sa isla. Ang proyekto sang Napocor sa isla nagalakip sang duha ka mga generator sets na naga-operate sang 8 hours kada adlaw. Sa 2029, ginapaabot nga mangin hybrid na ang power system sa isla, diesel kag solar power. Para kay Sagay City Mayor Leo Bebo Cueva, hindi malipatan ang ini nga adlaw nga natagaan sang katumanan ang handom sa mga residente nga masugaan na. Ang islang wala man sang steady nga water supply. Gani, may dalago nga mga banga sa kada balay para makatipon sang tubig ulan. Halin sa 8 ka oras kada adlaw nga operations ang diesel power plant, maamat-amat ini doble sa 16 hours tubtub mangin 24/7 na, samtang nagadamo ang mga miyembro kag mangina estable na ang sistema. Isa ini ka temprano nga pamaskwa para sa mga residente sang isla suno sa alkalde. Kita naga-shout out sa ating mga live viewers kay Maricon Gamboa Hayashi. Hambal niya, good evening Miss Barbara, Digicast. Pa-shout out to my friend Teresa Villalon Tenmi. Happy birthday Miss Teresa. Oh, si Action Dorel. Hi Miss Barbara Mijares, my idol. I miss you, Dorel. Kay Sir Andre Tahonera, good afternoon Digicast Negros. Good PM Ma'am Barbara from Nokpo. Hi sir, kag hi sa mga taga Nokpo. Wait ha, kay daw hindi takakita sang atong nga ginalantaw. Si Sir Rolando Villanueva watching from Pagsanhan, Laguna. Amo tong atong mga live viewers. Kagamoy yato ang top 10 stories of the day, tub-tubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang gabi.